sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:39. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ika-14 na sa bulan sang Enero tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa sining adlaw sang Martes? Ang iban sini still ang nagapaabot sang sitwasyon dito sa Taal Volcano. Ang mga kasimaryota dito nga yadto sa Batangas sa mga kaiping nga mga lugar ala ka-eksperyensya sang porting abo mga kaaksyon. May mga latest naman to nga senaryo nga do nagdaguob naman to. Ay, ini nga sitwasyon. Halos naka-focus dito sa Taal Volcano ang tanan nga mga rescue units kagiban pa nga mga ahinsya sa aton sining gobyerno. Diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB, standby mga kaaksyon sa dili-ginamang madugay, sunod-sunod man nga mga balita ang inyo sining mabatian diri sa pagpangalagad sa aksyon radyo balita banat bulig. Upod ang mga reports sa aton sining mga reporters, kalakip man ang aton sining nga mga balita national gikan sa News Center sa aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Ginabi-abi tanang aton sining nga mga kaaksyon sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Kag tubtub na sa Negros Oriental kag bugos nga Rion 6, inopdanay kita mga kaaksyon, tubtub kita sa taglalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita. Kamusta nga aton sining nga mga officers and men sa Operation Tulong Task Group, ang OTT Jitang regalibot nagapangita sang pasahero, mga taxi drivers sining nga mga Operation Tulong Task Group naton mga kaaksyon. Hinay-hinay lang tiyong sa pagmaniho para magkalabot kita sa aton sini destinasyon. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Acting Governor Jeffrey Ferrer pag-aktuhan ng problema angot sa mga natrasar nga mga infrastructures projects diri sa probinsya. Balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Dale Salazar. Bacolod City Veterinary Office mag-aumpisa na sa ila vaccination program subong nga simana. Balita naman sa Bacolod City Government Center o kung sa Bacolod City Police Office, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa BCPO, ginarespito ang palayag sang pamilya Canlas nga wala sang involvement si Kagawad Romeo Canlas Jr. sa illegal nga droga. Balita naman sa Lokpo, igabalita ni Aksyon Brian Morden, wala sang identified nga opisyal nga involvado sa droga sa probinsya sang Negros Occidental. Sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, on board sa Philippine Coast Guard.
PCG, PNP Maritime Command kag BFAR nagpatigayon sang information drive sa mga pumuluyo sang Villa Esperanza, barangay Tangob sa ila kampanya batok sa illegal nga aktibidad nga nagakatabo sa lawod kag iban pa. Balita naman sa kay Aksyon Artay Hopon. Balita sa special assignments, pagpasanyog sa mga preparasyon angot sa posible pagtuwao sang kalamidad prioridad sang Office of the Civil Defense sa Region 6. Samtang sa ato naman out of town report sa siyudad sang Cadiz. Igabalita ni Aksyon Roger Gotib, wanted person nga gindakop kahapon, ginrelease na sining nga aga. Sa Central Negros naman nga balita sa banwa sang La Castillana, balay sang 65 anyos nga babae na sunog sa banwa sang La Castillana. Samtang sa Sipalay naman nga balita, top most wanted person, municipal level na dakpan sa banwa sang Hinubahan. Sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Aboso, supply sang bugas para sa mga napiktuan sang paglupok sang Bulkan Taal, supisyente suno sa NFA. Kag Coast Guard ship sang China yara sa Pilipinas para sa goodwill visit. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sinayarian ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Coristiel sa sining adlaw sang Martes, January 14, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 11 kag 24, liwat 11 and 24. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig.
Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita. Balikan natin ang Action Balita. Banat. Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:55 na nga oras. Standby na sa dili lamang madugay sunod-sunod nga mga balitang inyo sining mabatian gikan sa aton sining nga mga Action Radio reporters. Pero antes sina sa imo sining nga pag-ehersisyo hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion ta ang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang nagatinlo sang imong mga dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imong atay. Ini man ang nagabulig panubos ang imong blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag-DTX 500 capsule na kamo. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man mabakal na online, kag pag-deliver sa inyong puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang sang mensahe o kung mag-order sa Facebook page sang Kalusugan Yan.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:56. Kadtuan tanay ante sa mga report sa aton sining nga mga action reporters. Unahon tanay balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Eden Aboso. Supply sang bugas para sa mga napiktuhan sang paglupok sang Bulkan Taal, sufisyente pa sa suno sa National Food Authority. Kag Coast Guard ship po sang China yara sa Pilipinas para sa goodwill visit. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita po kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, mayungod to. Action Rex pasiguro sa National Food Authority nga may supisyente nga supplies sang bugas sa mga lugar nga naapektuhan sang paglupok sang Bulkan Taal. Tisuro kay NFA Administrator Judy Carol Dansal, bukas sa gihapon ang tanan nga operation centers sang NFA Central kag Field Offices sang 24 oras. Sa piyak sang deklarasyon sang suspensyon sang trabaho sa gobyerno sa Batangas, may mga skeletal force ang NFA sa ilang field offices kag warehouse. Base sa datos sang NFA, may stock sang bugas ang Region 4 nga nagalambot sa 1,930,000 kasako, kag ang NCR naman ang may 197,000 samtang 1,973,000 naman kasako ang sa Region 3. Ginpasiguro ni Dansal nga safe kauno ng NFA Rice bangod yara ini sa sulod sang ilang warehouse kag wala na apektuhan kag nasudlan sang ashfall nga ti sa karon Action Rex padayon pa nga nagabugas sang abo kag may tikaina sang aga may nakita pa nga mga lava fountain man gikan sa Taal. May mga nagaguha-guha gyapon Action Rex ti suno gani sa pero napabilin gyapon ang alert level 4 status. Nagpaandaman ang National Disaster Risk Reduction Management Council sa publiko nga hindi magpalapta sang fake news Action Rex kay ang iban may nagalapta na sa Facebook nga ginsaka o kun ginbatak na ang alert level 5 sa nga bilang status ng Bulkan Taal, pero nagpasiguro man ang FIVOX nga alert level 4 sa gihapon ang ini nga Bulkan Taal kag nag-abiso sa mga sa publiko kag sa pumuluyo nga mga ginpang evacuate nga hindi lang sa gihapon magbalik malapit sa Bulkan Taal kay although nga wala man ginalauman Action Rex pero basi ginapaabot nga maglupok gid bala Action Rex ang hazardous pagid ang Bulkan Taal. Amo nang balantayan Action Eden mo kay subong sini still sige gihapon ang awas ang pag-aso pero way pagid sang concrete bala kun bala amo na ning last amo na ning kapinali niya nga gwa pero may mga hambal nga basi maglupok pagid nga too much pagid nga pagwa blas ang lava nagid lava nagid asin labay nang nagakalayo blang gahaboy blas ang layo blagawa. Ti amo nang delikado dira Action Rex. Ti sa subong amo pag ang ginakakulbaan man nagpaanda man ang Department of Health angot naman niya sa ikaayong lawas sa mga pumuluyo. Mangod ti ang abo Action Rex nga nagalin sa Bulkan Taal hindi man maayo sa ikaayong lawas. That's why nga in return man para sa ang ibang ahensya sang gobyerno kaangay sang Department of Trade and Industry nagabantay naman iya sa presyo naman sang face mask. Bangod nga ti may iban nga negosyante didto nga lugar nga nagaabusar na sang presyo bangod kabalo sila nga kinahanglan sa mga pumuluyo. Sa dugang panaton nga balita Action Rex yara karon sa Pilipinas ang Coast Guard ship sang China para sa pila ka adlaw nga goodwill visit. Sakay sa China Coast Guard Vessel 5204, si China Coast Guard Director General Wang Zhongkai kag mga tinawo sini. Isa ka seremonya naman ang ginpreparar sa Philippine Coast Guard para iabi-abi si Wang kag ang CCG ship. Magalawig tubtob Biyernes ang patigayunon man nga bilateral talks sa tunga sang PCG kag CCG. Lakip sa posible may istoryahan ang kon paano malikawan ang collision sa karagatan sang duha ka pungsod, hotline communication, search and rescue operation, kag posible nga magpatigayon pa sang joint exercises sa maritime security. Balita halin sa News Center, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:01 aton oras diri sa aton sining pangalagad. As of the latest, ang area sang malapit sa taal nga mga lugar dito do nalikpan sang kadulom sang asphalt nga ginatawag do mahimo nga mawad ang tawo ang mga kaiping nga mga lugar sining Taal Volcano. Sige, samtang ginapabot ang dugang nga mga reports kadtuan tanay balita ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Wala sang identity o kung pagkilala nga mga opisyal nga involvado sa illegal nga droga sa bugos nga probinsya. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden. Gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Aksyon Brian. Action Rex palayag ni Negros Occidental Police Provincial Office o kon NOCPO Director Police Colonel Henry Ocon Romeo Baleros nga wala sang mga public officials diri sa Negros Occidental nga naga-involbar sa illegal nga droga. Ini ang ginpalayag ni Baleros based man sa mga reports nga nabaton sini gikan sa mga intel units o kon mga monitoring nila sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Apang dugang diri ni Baleros, hindi magkampante ang mga public officials kay hindi sila maguntat sa pag-monitor kag kung may ara ginman, hindi sila magduha-duha action Rex nga maghimo sang tikang agon nga hibaluon gid kun ano ang ila sini pila ka mga aktibidad kung illegal nga droga ang pagahambalan. Kaya trabaho sa pulis siya wala untat nga naga-monitor para lang gid nga ipalapdag ang katawhayan sa komunidad. Action Rex. Aring palayag ni Baleros angot sini. Sa Negros wala pa naman tayong based on the reports of our intelligence and our provincial drug enforcement unit. Wala pa naman tayong na-identify na local officials, it's either barangay officials or LGU members na involved sa illegal. But they are all subject for intense monitoring. Amo lang palayag ni Baleros angot sini nagwa ini nga pamangkot sa Yakena bangod nga diri sa siyudad sa Bacolod Action Rex may apat ka mga barangay officials sa gintumod ang BCPO nga ini sila ang involved sa illegal nga droga kasunod man sa pagpatay. Wala labot ni sa bag-otong nga nadakpan? Wala labot Action Rex may apat pagid. Wala labot man for evidence to kung lakip na diri ang pagpatay kay Barangay Dos Kagawad Romeo Canlas Jr. Aman na balita gikan sa NOCPO Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon na Brian Morden kadtuan taang Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Bacolod City Veterinary Office, mag-aumpisa na sang ila vaccination program subong nga simana. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex ang Barangay Takuling mo ini siyang unang padulungan sa Bacolod City Veterinary Office bilang pagpanugod man sa sining vaccination program sa makasapatan kang isang ido kagkuring subong nga simana. Action Rex. Sa interview sa Action Radio ginpahayag ni City Veterinarian Dr. Maria Aguida de la Torre nga unahon sa inataladapan ang Barangay Takuling Action Rex do nga siya kaya mo ini matikli populated bala nga mga barangay nga masami damo man sa mga ginasagod nga mga kasapatan after sa mga name barangay pag asundan ini sang numbered barangay Action Rex nga ginapaabot matapos ang vaccination program sing sining nga tratapan sa bulan sang Hunyo o kon Hulyo subong nga 2020. Sino kay De La Torre nagpadala na sila sa communication o consulat sa mga barangay officials nga nagapahibalo sa sining vaccination program Action Rex nga ginahingyo man niya ang kooperasyon sa mga kada barangay
barangay since kinahanglan ang presensya sa mga barangay health workers o kon BHW sa tion nga magpadulong na mga personnel sang city vet sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangay Action Rex. Nagapakita sa records sang city vet nga sang year 2019 mayara sang 54,167 ka mga ido Action Rex ang ila sini nabakunahan out of at least 59,000 nga dog population diri sa may syudad sang Bacolod. Isa diri sa mga concerns Action Rex ni City Veterinarian de la Torre. Nga sunod siya ang iban may mga pet owners sa gihapon nga hesitant nga magpabakuna sa ila sini nga mga kasapatan nga sunod siya ang ilabla worry wala man niya pilitay since libre ini nga programa sang gobyerno sang Pilipinas. Nga sunod siya ang common nga rason kag worry sa mga pet owners kay kaso nga ma-injekan na sang bakuna o anti-rabies vaccine ang mga ito sunod siya ang iban sini nga mga pet owners sa gasiling nga nagalain ang pabatsyag o nagaluya ang ila sini nga mga kasapatan. Nga sunod siya hindi man niya matuod ang ini nga mga sugilanan Action Rex. Sa karon ang CBO ang mayara pa sang nabilin nga anti-rabies vaccine sang year 2019 nga pwede pa mausar subong nga first quarter sang 2020 para sa at least 15,000 ka mga kasapatan. Aring tingog ni Bacolod City Veterinarian Dr. Maria Agueda de la Torre. Usually, ang aton vaccination, garan siya up to mga June-July. Oo, pero depende na kay syempre kung kisa ang aton nga vaccines kung kisa gakaubos, so depende sa pag-abot sang vaccines kag depende man sa aton nga weather kay hindi man kami kagwa kung gaulan. Oo. So last year, Doc, how many pila ka population sang dog ang vaccinated? Aton nga ang aton nga estimated dog population is around mga 59,000. Out of it, naka-vaccinate kita mga 167 heads sa dogs and cats. Okay. Bali ang number of clients served is 28,757. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:09 ng aton oras. Yadto lang gintirong isa ka abogado sa Dumaguete City nakaligad nga January 3, 2020 ang nagtaliwan na matapos ang igo sa iya sining nga lawas. Sini ang deklarar ni Dr. Cesar Rana, ang attending physician sa among nga abogado. May mensahe man nga ginpadalang sa Liman University College of Law alumni o konsulaw ang mabaskog nga naga-kondenar sa senseless killing sang isa ka alumno sang college. Amuning pagkapatay ni Attorney Ray Moncada sang Sulao Batch 87 nga nakaangkon sang igo sa iya sining nga lawas matapos nga ginluthang ini sadtong January 3, 2020. Ini siya ang ginluthang sa atubang sang iya sining nga puluyan pila ka semana makaligad ang iya sining nga kaadlaw, no? Ti padayon sila karon nga nagahingyo ang grupo sang Sulao, ilabi na ang Batch 87 sa madasig nga hostisya angot sa kamatayon sang ila sining nga batch nga si Attorney Ray Moncada. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:10 ang aton oras. Matapos ang balita ni Action Dale Salazar, kadtuanta si Action Art Tayhopon sa Special Assignments. Ini may kangtanan sa pagpasanyog sa mga preparasyon angot sa posible pagtuao sang kalamidad, prioridad sang Office of the Civil Defense sa Region 6. Yari ang kaudan sang report ni Action Art Tayhopon.
Action Art? Plano sa Office of the Civil Defense Action Rex nga magpadala sa mga personnel agod magpadulong sa mga lugar malapit sa tiilan sang bulkan nga nagalakip basta Negros Occidental kag sakop sa Region 6 para checkaron ang pila ka mga plano kag preparasyon sa sining mga LGUs, especially kung wala ginapangayo may aktibidad man nga matabo sa bulkan katulad dito sa Taal. Sining diri ni OCD Regional Director Jose Roberto Nunez, hindi pwede nga may aras ang laxity sa part sa mga LGU kay sila nga based on the experience dito ya sa may area sa Taal o mga lugar malapit sa Taal, sila nga way labot sa mga evacuation nga ginapatigayon o force evacuation nga di mga tao to nagsalasala do kulang ginang preparasyon sa tagsa mga LGU, sila nga dapat na sa aton wala man sa aktibidad ng ginapakita si Vulcan kanaon, pero sila nga dapat mintinado ang maayo nga preparasyon sa tagsaka LGU. In fact, sila nga ginpa-check ko na gani sa opisina di kung inablang N95 nga face mask Action Rex. Kaya sila nga tilang tawabla dito mga nag-take advantage pa nga bisan mo na yung sitwasyon nga bulo legal tao to ginanegosyohan kaya sang mahal. Kaya sila nga tanan nga mga preparasyon na concern man sa amon opisina, amon ang rason sila nga masugilanon kita liwat sa tagsa nga mga LGU kaya hindi lang bagyo sila nga dapat tandaan ta, hindi naman masiguro ay sa magkapredict kung ano ang mga aktibidad matabo sa uli, importante sila nga all set ang preparasyon sa mga LGU. Yan rin palayag sa OCD Regional Director. Wala pa namang advisory, but nagpa-meeting ako sa office para for kahandaan. Kasi huwag na nating antayin kung kailan or diba, magpalabas na tayo ng preparation tapos magpa-schedule ako ulit ng revisit ng contingency planning at action plan bawat LGU na affected areas dyan sa may Canlaon natin. Pina-close coordinate natin yung office natin with PBOC shares para ano yung mga kahandaan na pwede natin gawin in case na darating. Kasi alam natin yung kahandaan, but pina-account ko na nga yung mga mask natin dito sa office in case lang at saka yung sa side. For me, kailangan handa talaga tayo. Amarang parayag sa Office of the Civil Defense Director Berisa Rion Sais. Ang ka-aksyon nyo, aksyon na tayo upo na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat Action Artay Hupon balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Action Art kadtuan ta si Action Alvin Graba sa patrol. Aga pa nag-jump off na upod ang Philippine Coast Guard, PNP Maritime Command kag BFAR nagpatigayon sa information drive sa mga pumuluyo sa Villa Esperanza sa area sa Barangay Tangoblan. Angot sa ilang kampanya batok sa legal nga aktibidad nga nagakatabo sa lawod kag iban pa. Yari ang countdown sang report gikan sa Philippine Coast Guard. Upod na kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Rex, nag-isa na ang mga katapos ang Philippine Coast Guard, PNP Maritime Command kag nag-upod na diri ang Bureau of Aquatic Fisheries and Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para sa ila sining kampanya sa mga mananagat along coastal barangays. Din ka mo naglabot sa libot ni? Libot Action Alvin? Oh, yes, naglabot kita pakadton man sa area sa halin sa din gani? Halin kita sa area sang Banago, going sa area sang Villa Esperanza, Barangay Tangob. Action Rex, no? Tapos naglibot ka mo, nagbalik naman pa Banago mo na? Balik naman Banago, Action Rex. Anong gisakyan nyo? Actually, nagbailan lang kita kay nagkanto lamang kita Action Rex, no? Oo, ang ila sining salakyan pala. Hindi ko nagtubig ka mo. Oo, gusto ko tani nami makasakay, maka-experience galing kay within Bacolod ang ginauna Action Rex. Antes magsakay naman base sa ikaduhang ation kay going na Action Rex on the southern portion sang probinsya. Amo ni ang isa sa mga target agod sa ila sininga kampanya bala Action Rex on safety, security, environment numbering system.
Kaya na, nasaksihan taman kagina Actionarex, ining tatlo ka mga ahensya nga padayon nga nagapalapit, nagapangabay sa mga pumuluyo, kay labi na sa mga mananagat along coastal barangays. Nga number 1 diri ang ila siningang kampanya, likawan ang pag-usar sang hulbot-hulbot o kung ining troll nga posible makaguba man sa dunang mga, especially sa mga country Actionarex, no? Makaguba bala sang mga arong kaga iban pa nga mga Ang hulbot-hulbot amo ni ginahulbot mo? Oo, amo na nga ginahulbot ang ginagapot bala Actionarex, no? Hindi Ano ning klase sang panagatan man? Hulbot-hulbot Actionarex, dako ini siya nga panagat. Biko ko na mo na ginahulbot mo. Kunti ang hulbot-hulbot, kunti may kuha ni siya Actionarex mo. May ara siya bala nga ginatawag nga may roller na siya sa tubang bala. Kung may mga kwaon ni mga dalagko ko ng ila sining nga mga dagko nga mga fine mesh net, diri na ginausaran na nila sang roller, may ara pagdiri nga boom bala, kunti amo ning magakuha paagi man sa roller diri maagi, diri na masulod ang mga isda Actionarex, no, sa ila sining hulbot-hulbot. Dako ni siya nga klase sang sakayan pandagat. Lain man ang troll? Ang troll? Halos pareho ang troll, kay pareho man sila nga may ara boom bala Actionarex. Ang mansuryahan niya? Ay pa ko nakakita sang mansuryahan Actionarex. Oo, ay pakita na. Natawabi sa kilid mo kung may mansuryahan da? Sige, konan tanibi. Kung may ara da? Oo. Tigyaron ta ni Actionarex, no? Kaya ang ila sining kampanya subong diri Actionarex to avoid wala pag usar sining hulbot-hulbot kag mga troll wala. Kay against galini sa Fisheries Code o kon Fisheries Administrative Order, kay nagmando man ang presidente nga hindi nila dapat makitaan sa kalaroran kay maguba ini mga coral sa mga kasaaton sining kadagatan. Now, sa information drive, sininga tatlo man nga ka mga ahensya, nagpakigdayo laguman ang mga ang tagpamuno sang Philippine Coast Guard nga si Lieutenant Commander Johnson Benjamin sa mga mangingisda nga kabahin sang ila sining ining mangingisda manging kabahin na sang ila sining ginatawag nga force multiplier. Magabulig sa ila sining padayon nga seguridad kag dugang pagidire ni Benjamin nga ang mga mananagat they will serve Actionarex as force multiplier, magabulig lang bantay sa posible mga intruders nga nagahimo sang illegal nga transaksyon, kaangay sinibalang nga pag-transport sang illegal nga druga, kaga iban pa nga mga kontrabando. Pero ginklaro diri ni Benjamin nga hindi sila magapandakop sa mga ining mangingisda, hindi sila mga magapandakop sa mga illegalista. So baylo sila lang magahatag sang impormasyon. Matawag lang sila dayon gilayon sa Maricom kag Philippine Coast Guard. Kung may ara sila nga nakita. Din dako ang hulbot-hulbot kag troll nga ginatawag mo? Ang hulbot-hulbot Actionarex medyo dako ni siya ikumpara man sa hulbot-hulbot nga halos the same size lang. Galing kay nagdiferensya lang Actionarex ang width niya bala. Dako ni siya gawa kay dako man ang mga dako ang hulbot ang troll. Ang troll? Oo, dako ang troll kag medyo gamay lang ni diferensya gamay sa hulbot Actionarex. Gali ka. Pero pareho sila nature kag ginadala. Yes sir, pareho sila nature Actionarex nga ila sining ginadala kunti ang may ara sila yang ginatawag bala nga roller sa tubang bala na. Ang ano? Roller. Ang troll? Ang hulbot-hulbot. Ang hulbot-hulbot? Oo. May roller na silang ginatawag? Ay ara na mga ginabutang sa atubang? Sa atubang. Ang roller na amo ning magasigbe bala nga sa information naton na nakuha. Kunti ang net niya kuhaon na dahoon sang sininga boom. Ang boom naman diren maagi sa roller, dire na diri masulod ang mga isda sa tubang na Actionarex ang ila sininga hulbot-hulbot. Manang pagka-intindi ko kagina sa explanation sa before Actionarex. Kaya text din isa sa mga tagiyas ang hulbot-hulbot sakons din niya dako pa na sa hulbot-hulbot ang trollan? Oo, ang trollan. Muna sa troll? Oo.
Pero ang pangwaon, parehas lang. Pangwaon, parehas lang. Gagausar man sila sang fine net, mesh net. Pino bala action na Oh, pino mata. Oo, pino ang mata. Na kundi ginaguyod man na sa kalalawran. Ang numero 1 diri maigo amo mismo o kung madala sa ang mga corals kag iban pa kaangay sining mga arong nga ginausar sa magagmay nga mga mangingisda. Kumbaga para sa maging gagmay nga mangingisda ti ginaguba pa sa sining nga hulbot-hulbot kag troll action na rex. Amo na sang hulbot-hulbot gabot? Yes. Hulbot gabot sang arong. Sige. Di magabot. Pero klaro niya Direction Rex nga ang trabaho silang mga mangingisda bilang force multiplier, hindi sila magapantakop. Sa baylo, maghahatag sila sang information rek tatawag sa katapo sang Philippine Coast Guard. Subong man ang sa katapo sang Maricom, agad dyan nga sila mismo ang Coast Guard, amo mismo ang mandakop. Pero dindako ang troll o kon ang hulbot-hulbot? Ang troll. Ang troll dako ginaya. Ang hulbot-hulbot amo nang may gabot. Hulbot-gabot ang guwes na, no? Oo, ang guwa sini. Laban na, pero may, ang buton may sige pa man na subong hulbot-hulbot na? Amo ni Action Rex, ang kampanya subong sang PFAR, kag sa mga katapos ang Philippine Coast Guard, ang pagdumili, likawan ang pag-usar sang sining hulbot-hulbot, troll, kaga iban mga dalagko bala, kag ginabawal ini basis Fisheries Administrative Order number 246-1 series of 2018. Kung sino ang madakpan diri abi, mamultahan, mapriso pa, mamulta. Actually, Action Rex sa initial information sa kampanya sang BFAR Black Action na Rex. Sino man makitaan nga may yara sa abi ang ining hulbot-hulbot o kung iban pa, nga hulbot-hulbot troll nga may gamit bala maara man na sa lubod o kung sa higad, pero makitaan ang mga ebidensya nagabayular na gali ini sang layi kag layi against Republic Act 8550. Diin sila mismo ang posible nga mamultahan sa kag mapriso man aksyon na Rex. I don't know kay daw last pamanat 2018 ginbana di ang Danishin nga ginatawag ining hulbot-hulbot bala? Sir, actually mga hindi na pwede di ka panagat sa Philippine Waters Day. Ginabawal na gid, that is why hugot nga. May ara pa nasta subungaw? May ara Action Rex, in fact hulbot gabot na gurong ilay oo, pero kagina dito sa pagpadulong manan Action Rex sa paglibot sa area naman sang Tangob, may although nagabay nga hindi lang ilihap ay lawag ang pangalan, pero 4 Action Rex ang may ara sa area sang Tangob, pero nangabay ang fisheries nga untaton na kundi ni pagauntaton last warning ga mamultahan kag magapinahan man aksyon na Rex. Gani man. Okay, actually ang pahinante gani diri sa information nga ato sinabaton, ang pahinante magabayad multa 20,000 pesos. Pahinante lang ang kapitan kag ang tag-iya nadakip na diri ang mga makinista magamulta man sang once nga ginsulod na nilang isa kerya, may ara na silang pananagatan nga kasubong sini. Daw naga-remind lang na sila. Gina-remind din sila. Na hindi ni paggamito ng kasubong sining metodo sa pagpangisda, ang trolling kag ang ano to? Hulbot-gabot? Hulbot-hulbot. Hulbot-hulbot. Ati kay kundi ni Action si Nilmar ni kag si Sir Elray kung may hulbot-hulbot pa ni sila to sa Dulid, no? Dulid man? Dulid, no? San Enrique niya? San Enrique gali, Si Sir Elray sa... Di ka gani, sir? Sa Dulid na si Sir Elray. Sa Dulid? Oo. Ati may atod na tos laguro. May ara na siya. Kung sa iya daw hulbot-gabot niya. Yes. Hulbot or gabot? Dala na Pero amo lang ginakampanya sang Bureau of ang Philippine Coast Guard kag upod ang BFAR kag Maritime Command. Yes, sir. Nga dapat hindi na pag-ialaw inang hulbot-hulbot kag troll line diri sa aton. Aksyon na Rex kay makon mo na kung
ang tag-iya gali kakapitan dala na makinista kung madakpan gid sila. Oo. Oo. Duha ka milyon ka pesos ang ila sini nga multa. 2 ka milyon? Oo, 2 ka milyon. Kada isa? Kada isa, Action na Rex. Grabe ba? Oo, tapos kung pahinante, may mga busero, mga tinawo, pero kung akto nga nagapartisipar, 20,000 pesos. Ang ila sini nga multa plus mapriso pa Action na Rex, no? So ari Action na Rex ang pahayag kag aktual nga pangabayman ni Lieutenant Commander Johnson Benjamin. Magkadto din Coast Guard, ang inyo pambot i-ready nyo, tag-iya, kay picturean na namon, kag i-download sa amon yung database. Ano ang mga importance ang mga bulig? Number 1, makabulig na sa security. Mabalaan naton. Kaya ang inyo number na iya para lang natin sa Negros Occidental sa Bacolod City. So kung may-ari din magdungka, wala number, pangayaw. Tawag ka mo sa amon. Sir, may pangayaw, di wala number ang iya nga pambot. Basi may mga illegal nga dala. So, we are counting on you. We are counting on you as our partners. Hindi man kamo na madlock, hindi kami man na ma-interrogar, mamangkot, ma-imbestiga. So, number 1 na. This is the opportunity na magiging force multiplier ka mo namon. Kiti ka beloka ang druga sa Bacolod, siya doon naging karampan. No? So, ang isa sa mga suspect is ginadala sa mga fishing boat. So, kung may mga number na inyo nga bangka sa Coast Guard, pag may nagdungka ding wala number, so masuspitsyon na ta. So tawag ka mo sa amon, no? Sa Coast Guard o sa PNP Maritime. Kay kami lang mabala. Action na Rex sa kabahin sang pahayag Action Rex, no? Sang Philippine Coast Guard kagina nakaistorya man naton ang BFAR Law Enforcement Head bala si Arlan Mirabel Action na Rex in relation diri sa ginatawag-tawag nga pagdumili sang usar sa kalalawran sining hulbot-hulbot. Ari Action na Rex ang pahayag mismo sang bitaw, sang BFAR. Ang amo gini nga klase ng pangisda nga ging tagaan prioridad sa aton gobyerno nga dulaon get very destructive sa based sa research na hindi na sila nga istorya lang based sa research ang bipan kami tanan nga gayo kami sa inyo nga hindi nyo na pagsigihon kung takton nyo na inang klase sa pangisda kay hindi kami gusto maglabot sa punto na magdakpanay bata pag magpagpriso kami sa ang pigado nga mga isda masubo na sa paminsaron pero ti wala kami mimo kaya amo na ubra amo na ang sugo sa amon mandate na namon nga dakpon ang illegal fishing. So na Rex sino itong ginambalan niya? Si Arlan Mirabel. Di, sino itong ginambalan ni Arlan? Ang mga mangingisda man Action Rex nga kung makakita sina kagamay. Na may gin-meeting ka mo to? Yes, nagpakig-angot ang BFAR, PNP Maricom, kagang Philippine Coast Guard sa mga pumuluyo na mismo along the coastal line. Hindi ko kung ginalikturan niya. Hindi. Konto si Action Rex kay actual man ato nga pagpakig-angot kag pagpangabay sa mga katapos ng BFAR sa area sang Tangob kag iban nga coastal barangays diri sa siyudad sa Bacolod Action Rex. Sa dinto dampi man sa dinto nga dampi sang Tangob? Sa may Villa Esperanza. Villa Esperanza. Oo, kung kay kilid gid na sang Baybay mo. Baybay. Oo, along the coastal area sa siyudad sang Bacolod. At damo man to man nagat Action Rex kunti magsugod ka sa barangay Banago along the coastal line pakadto sa area sang Sumag punta Taytay Action Rex yung mga area within Bacolod area alone. So, maning balita sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Balita gikan sa patrol pero nag-upod si Action Alvin Graba sa team sang Philippine Coast Guard, PNP Maritime Command kag BFAR nga nag-barangay visitation sa mga higad sang baybayon ilabi na sa Purok Villa Esperanza, Barangay Tangob. Dito sila kay na nag-visita kag nagpanugyan. Simple man lang tong information drive sang Philippine Coast Guard, PNP Maritime Command kag BFAR sa taga Villa Esperanza kampanya niya
sa illegal nga aktibidad nga nagakatabo sa lawod kag iban pa. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Sa mga kaaksyon ta dira may tisi para sa ginaubo, ginakataro, ginasiton, hina immunity booster ta, pabaskugon ta paagi sa pagtumar sang alkaline base nga vitamin C, may tisi ang pangalan sinina. May tisi mga kaaksyon para gina sa mga tao nga nagakinanglan, ginakataro ka, ginasipon, ginaubo, may tisigid ang dapat itumaron ta, no? Kag ang partner natin dito magkalipatan, Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus Herbal Capsule, amo ning nagatunaw sa mga bukol-bukol sa aton sining alawas, ubag sis tumor goiter kag iban pa. Santon Plus Herbal Capsule, mga kaaksyon kag may tisi, sarang mabakal ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyong puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sarang man maka-order sa inyo sining kinanglanon nga vitamina kag bulong dira sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga kaaksyon ta dira, Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and land, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:33 ang aton oras. Relax na mga kaaksyon. May lang pag-monitor kay Mary Jane Saludares, kag Saludares family dra sa Pontevedra, kay Andy Indoma, Saludares, ga-monitor man sila subong paniagata. Thank you so much, Andy. Kay Lani Tolentino, gatamyaw lang sa sitio Bahay, Kaliling, Kawayan. Lani Tolentino. Kay Luis Escobar, may lang pag-monitor kay June Arquilias, Lady Jonah Bahilidad de la Cruz, kay Saidi, may lang pag-monitor sa Alegria Morsia, sa kay Eduardo Cagdiday Osente, kay Mildred Bayot, sila Soy-Soy Kagdindin. Ayos sa kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang pag-monitor kay Merlinda Ascura Honsay, kag sa kay Jose Honsay Jr. and family sang Villa Angela Phase 2-A nga naga-follow up adlaw-adlaw sa mga balita ninyo sa inyo istasyon, labi na sa balita mo Action Rex. Ay salamat, Ma'am Merlinda Ascura Honsay. Kay Toto Aldrin Limaco, may lang pag-monitor Toto Aldrin. Kamusta nga tundra inasal sa Ninas Rose? May lang pag-monitor sa kay Toto Aldrin Limaco sa Bugos nga Pamilya City. Kay Mr. Edwin Pinida, may lang pag-monitor Edwin. Kag kay Grace Alba Mistas, may lang pag-monitor Grace. Nagatamyaw lang sa kinanay kag tatay da sa Moises Padilla. God bless salin sa Manila. Thank you, Grace Alba Mistas. And dalin sa kay Maricel Arivalo Bindol, may lang pag-monitor sa iya pamilya Arivalo kag Bindol, kay Tatay Pablito Arivalo kag Nanay Maya Tutong Paul, kag sabana ko si Ronald Bindol. Thanks gid Action Rex. Salamat gid Maricel Arivalo Bindol. Kay Sherwin Hogos, may lang pagpamati sa kay Hermie Biliones Arthur Hintili, alin sa kay Sherwin Hugos. Kay Janie Solgon, happy birthday lang. Kay Mayor Bebot Merasol, birthday ni Mayor Merasol Subong.
dira sa Binalbagan. Happy birthday lang Mayor Bebot Mirasol. Kay Inday Blaza, may lang pag-monitor Inday Blaza. And si Jenny Solgon, katamyaw lang kay Tatay Tony Solgon, Nanay Biging, Manong Romel, Pagsuberon, Manang Bibi, Joris Toledo, kay Nora kag Jinjin, ang palamyawlin sa Babes Mingo Stand sa Banga, Julia Valladolid. Kay Lunila Taro, Sanda, may lang pag-monitor, regards lang da kay Maymay Villacora, sang La Castellana kag kay Joji Mixdon Mendoza, ang gwapa. Ay, pati may sugpon pa ba? Kay Vice President sang OTTG, Maymar Fernandez Estrella, may lang pag-monitor sa mga officers and members ng OTTG halong sa pagbiyahe. Thank you, Gid Maymar Fernandez Estrella. Kay Britannia Arroyo, matamyaw lang sa Arroyo family. Grabe ang abod dito sa May Laguna. Okay, ara kadira. Kay Beverly Acosta Pahutraw, may lang pag-monitor and happy birthday kay Mayor Bebot Mirasol from Barangay San Isidro, Barangay San Teodoro, Binalbagan. Halin sa kay Beverly Acosta Pahutraw. Kagawad Dimbong Jo Campos, ang Barangay Maaw, Manjo Arnijo. Kay Ma'am Virginia San Antonio Olpenda. May lang pag-monitor Ma'am Virginia San Antonio Olpenda. Kag sa Lerion family nga nagapamati gid sa Silin Homes, Barangay Stefania. Pray lang gid ta always. God bless us all. Thank you gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Grihok Bacolod, ay lang pag-monitor sa tanan nga staff kag sa tanan nga guard sang Justice Verdict Security Services. Ga-monitor gid sa Action Radio. Thank you so much Grihok Bacolod. Kay Len Cantong, may lang pag-monitor and sa kay Mary Grace Eugenio Fermin, kay GC Rombines sa CIPROS, ga-monitor sa programa. GC Rombines, thank you so much sir. Kag kay Heaven and Jonah Marie Hotar Olinio, may lang pag-monitor sa mga relatives ko galia. Mayong aga lang da sa inyo. Din kay Inday Jonah may lang pag-monitor sa Hotar family dira sa Hacienda Dos Hermanos. Susan Malacaste, may lang pagpamati kay Charlie Malacaste sa Sumag, labi na gid sa pamilya Barito sa Calatrava. And Valencia Kenneth, may lang pag-monitor Nyaga Idol. Thank you so much gid Valencia Kenneth. And sa kay Ron Bautista, may lang pag-monitor sa Bautista sa Hacienda Merced, Barangay DSB, Pontevedra. Ayos. Dagang salamat mga sirs kag mams. And sa kay Marvin Kataan Costal, may lang pag-monitor sa Koska family sang Sagay. Koska gali. Reggie Valencia Tilanaso, check attendance lang kami. Vendor Boy sang Villamon. Thank you so much Rids. And Dennis Magallanes NG, may lang pag-monitor sa Magallanes family. Teresita Kima, watching with my husband Lanar. Ay puwerte Teresita Kima. Ayos, dagang salamat. Karon naman sigurong iban mahinang kalaban. Sa kay Roquel Aguirre, ginatamyaw ko lang gali pamilya Aguirre from Roquel Aguirre of Iloilo. Ayos. Sige. Daligid lang mga kaksyon kay Philip Brand gali dira sa Kabangkalan, may lang pag-monitor. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
wala pa matiang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y samsan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aga pa sing banwa, mabugnaw nga
na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita. Philippine Standard Time, las 12:49. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:50 na ang aton oras, 12:50 na ang aton sining nga oras. Ang iban sinig timo-timo na, ang iban sinig nakatapos na gidman. Kadtuan taning balita gikan sa Bacolod City Police Office, we have Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kang tanan sa palayag sang BCPO officials nga ginarespito sini ang pahayag sang pamilya kanlas nga wala sang involvement si Kagawad Romeo Canlas Jr. sa illegal nga droga.
Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Right, Action Rex sa kantong hulbot-hulbot kag Mansoria. Ayo di purma. Dala sa panghulbot-hulbot kag... Oh, yes, Action Rex sa Mansoriahan. kag Mansuryahan. Oo, Din nang mayong duwa daman? Ang pinakatakot mo ng Mansoriahan Mansuryahan. Okay, panaragko na gid yang Ang pangwaon? mga tinulada na di Action Rex siya. Gali. Ay, sus, kwerte na ya. Ang hulbot-hulbot yan? Ang hulbot-hulbot mo nang ginasilin Action Rex nga gagamit sila sang fine fish net bla. Dala sa patigagmay. Patigagmay Ang dala na. ano to ganing isa to? Troll line? Ano to ganit man? Troll? Tamo na sila hulbot-hulbot. Troll? Kag Mansoriahan. May mga kategori na mo. Ay na? Sa una may Mansoriahan kung galing kita naglugdang to mo. Ayo di purma. Sa di naglugdang man? Sa deep sea. Deep sea. Oh yes, actually. Ano na yung gagmay nga baruto yan? Di ko na niya sa sakayan. Nangang ko na niya Pang pinggal? Punggal? Ano na magtawag sila? Pamanggal. Pamanggal. Para niya sa kuan, para niya sa ginatawag nga pagpanguha sang kasag. Using panggal. Hindi na yan pwede sa pangisdaan? Hindi na pwede sa pangisdaan. Pero kung isa patsambahan mo, Axorex, nagkasunod na ang mga init kung isa, kung matsambahan mo. Sa panggal po, inay-aksidente na niya po sa mga init, isda. Mugali na. Mga pugita, aksidente na pasunod. Pero most likely, ang kuha sang panggal. Pugita? Opo, pugita, pugita. Pugita. Pugita, mga may ata. Pugita na may ata. Okay. Abi ko pugita nga may Sige, hindi mo nakapanggal kasag na lang yung panguha, Axorex. Nagkasunod na yung kasag, no? Pasensya, gid kidaway gid na sa amon to Ikaw yung tinatao, kaya sa kuan mong sa low sea, no? Ayo di purma. Anong low sea man? Nabang bye-bye. Amo gid ang low sea. Sa deep sea. Okay. Sa mo nga damo ko na balaan si mo because nga sa deep sea ko yan na tao. Ikaw yan sa low sea. Hindi amuaw. Wala dang tirada, no? Walang tirada na. Ibi magalaw na, kaya ginagamit nila panggal. Panggal? Panggal. Amo na, pero kasag pala. Sa ibi magalaw na, kung di mo nabantugan ng ibi magalaw na kasag. Kaya ang ilang ginagamit na panggal, mamanggal, tapos sila mga kasag. Ang karusaya din na iya? Ang karusa, ang gagawin sila karabaw. Ayo di purma. Amo na yang sa amo niya sa uma mo. Lain na yan sa uma kag sa bukid mo. Ikaw yan na tao ka sa bukid mo. Oo, lain na yan. More on panguma kaya. Ako ka na tao ko sa baybay, more on pangisda ko yan. Mayo manggali, no? Oo, ang kinalan nga. Pamanggal, pamungkal, ano to? Pamanggal, pamanggal ka dahil. Ang liwit ya? Ang liwit, that is a kind of fish. Ayo di purma. Para sa ano na? Ang liwit yan mo nang naprito, no? Gani man. Oo, gani. Pwede man na mapaksew gani. Oo, kakun... Di ano nang pangwaon sinaya sa ano na iya? Sa kung niya, most likely sa mga bunit na yan, pamunit. Pamunit na sila ya? Mga lagko lang nga mga bunit lang nga ginabuyan na sa baybay. Nalipat ako na sang tepo, may mga ara na sila bunit kada mo damo nga taga Blacksorex. Gali? O ginabuyan na sa baybay na, tapos di dugay-dugay na, dasal nga dalaw, kwaom na, may mga bunit kada. O, tikon hindi na daliwit. Lawit-lawit? Ayo di purma. Yan na sang manok ang lawit, no? Ang liwit na isda na. Okay. Hindi ko na, ang ginapagbilang ito, lang kan, Sigwil Well, abo sa sigwil, may arat na ako kayo, namin na tunawag sa isang kilawon. Pantalito? Ayo di purma. Hindi, ano natawag ngayon na ba? Basta kung kagmay na sa liwit. Kundalag ko? Kundalag ko, lawit. Ayo di purma. Lipat ka sa green ang lawas na mo. Green? Green ang iyabok ko, Kaksarex. Green ang kolor sila. Kuha nang... Nakilaw sa tuloy kag namin na sugbahon. Budapest na sugbahon. Kaya maunod na siya mo. Mangkuton tabi si Sir Elroy. Ayo di purma. Galing kay kadelikado na sa bukog. Kaya politik baskog na. Nang balila. Hindi ang balila. Yung damo niya bukog. Tiling mo damo ang bukog kag... May bukog na siya po. Green ang iya na bukog. Green fish Ayo di purma. Green ang iya. Gakuhan mo. Ano nga na tawag lang. Kung kagumar pero siguro tawag sila nila mo.
Sigwel. May term na sila nga lagko nga matawag na nila. Liwit liwit ati kuha na yan. Balila? Balila, lain mo na. Balilo. Barila. Ayo di purma. Doon ka daw. Ako na basta ko sa baybay ka. Mapisa ka lang. Hindi ko kaya mawatan bisan pulo pangisda lang. Gani man? Pagsulusudaan lang. Ang namin pa sa baybay mo, kwaon mo kununas. Abi mo na, no? Ano? Tampo ka. Tampuka. Tidamo na iya. Mga siyel blang ng kalakat na sa lumanan, the best na. Mga tampuka, mga uyong-uyong. Uyong-uyong man. Mga buha-buha. Ayo di purma. Wala o. Ay mo na ka mga ngalan. Take na yun na kalano ng Surex. Ano to? Anong buha-buha? Buha-buha kag? Uyong-uyong. Uyong-uyong? Ang magkako sa uyong-uyong gamiton mo na sipit. Sipit na? Para sa batagla. Mo gali na? Nan uyong-uyong. Ang umang-umang ya. Ang umang-umang kapanggap niya. Ayo di purma. Maumang ka siya. Pero may ara na katao ng umang-umang. Pero ako hindi ko magkao sa umang-umang. Kaya doon nakalainan ko sa tsura ya. Si Rona Paulnital, yaman ko tabla si Action Eric ang panghudhod. Panghudhod namin na. Ano na sa? At sa mga panghudhod, depende naman sa klase, sanggit nga, usaron mo. Ay na? May ara nga panghudhod nga para sa pasayan. May ara man panghudhod nga gamiton mo, fine nga fishnet nga nagakuha sa ang ginatawag nila nga, kinimog lagi na musli bla. Pasayan? Pasayan. Hipon. Namo na. Balo. Gali to, balo. Amo na? Balo ang? Atong green blang bukog ya siling mo? Hindi, bali. Si Bali ya si Palay na ya. Ayo di purma. Si Bali blang. Kadamo na pala sa mga texters sa diyo. Sa mga nag-message. Ang kay Hambal Manilita na barol niya Dorado, Action Rex. Lain pag inang Dorado. Yan ang Dorado. Yan daw makuha niya sa mga... Sa panalagkuan niya nga pagpapayag sa mga dalong niya. May ara na Tambilawan. Tambilawan. Ang iya sungo, Portiklapa. Oo. Tambilawan. Tambilawan, gali sila na sang Tambulawan. Ayo di purma. Ang Tambilawan is kampiyon na yung isdaya. Kampiyon na? Kilawon, sogbahon, tulahon. Gali. Daw, why naman na subong? May harap pa na. May harap pa na? Kagaling ka delikado, nagsurak sa klase sa isda. Amo nang kung maglupad sa, galusot sa lawas mo? Amo na lang delikado. Magpangisda bla? Ang gamiton mo magkuha ka Tambilawan, pataw. Anong pataw man? Ang pataw sa punta, sila may taga, lagko nga taga na. Sila na sang kataw? Ayo di purma. Yung naglambot na to, di sa pataw kang kataw yaman? Pataw, amo na sa ang gamito, mamagawa ka sang Tambilawan. Gali. Ang pataw na sa punta, sila may taga, lagko na nga, nga ikot ang gamito mo eh. Kay balo ka. Kalat? Tikon kalat, siguro kung mga kuwan na yan, mga bagis. Ayo di purma. Kagmay na na nailon ka. Kagmay na nailon okay. Pero namin sabi mo, sadya na ka mo nalagsanay na. Nga panglagas na? Hindi, lagso mo na siya kay Wesurte, patang patawi na. Nga, kuhan, isalon mo na kung hindi Pasko ka patawin mo. Mga pataw-pataw nga sila mo, makitaan mo. Kaya palo ka ang pagtukob siya na, mabalaan mo na nagtukob na siya, kang may unod na kay gagi yun at tuwang kuhan, inang nasiling ko na si mo, nga pataw. Pag-iyo na sigurado, may ara na sa ulik na siya. So, matilisin mo na, lagson mo na sa Action Rex. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Ayo di purma. Thank you sa din sa Evergreen. Sa pataw. Sa Evergreen na. Thank you, Gid Pataw. Okay, Action Rex, no? Amo na atong sige. Ano na ning palayag ni sang BCPO nis kamatayon ni Kagawad Kanlas ni. Kagawad Kanlas? Kaya ito kagabi na interview ni Action Dyan exclusive mong sa Action Radio ang pamilya Kanlas. Kita doon pamilya Kanlas to sa Action Radio man ito ka pamati. Why naman sila iban nga pamatian mo? Wala man sila iban na pamatian. Pagbalon lang sa Action Dyan sa Action Radio. Ito interview dahil itong nanay. Gani man? Nagpalayag kagabi
tiyang nanay nga ang kamatayon ni Kagawad Romeo Carlas Jr. hindi angot sa droga. Ikatuyaging klaro sa pamilya nga wala yaga engage sa illegal drugs si Kagawad Romeo Carlas Jr. Tuluhay sa palayag kahapon sa press conference ni Major Reynante Humoca ng Chief of Police Station number 4 nga ti ara ya ang ngalan ni Kagawad Carlas sa drug watch list sa Police Station number 2 at the same time sa drug watch list sa Philippine Drug Enforcement Unit sang PDEA Action Rex. Muna nga siling ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ti ginarespeto nila na ang palayag sang pamilya Action Rex no nga tiya muna wayaga engage kagwala talabtanan sa illegal drugs ang kamatayon ni Kagawad Carlas. Pero tiya mo nang nagagawa subong nga mga information based ina sa mga nakuha nila nga mga information sa mga kapulisan naton diri sa Bacolod kag even sa Philippine Drug Enforcement Unit. Pero giklaro diri ni Pico nga hindi lang diri sila nagauntat sa anggulo nga droga ang posible motibo sa pagpatay kay Carlas, kundi may iba pa din sila nga gina-explore nga pagkabig naton anggulo ikaduha dira mo ng personal pero kagabi sa tribune at photo sa nanay ni Carlas way man sa kontra diya sila barangay pagkadamo nagapalanggat kay Carlas sa barangay 2 Action X no kag ang kagagang kwani ang posible politika kay di man malipod nga number 1 kagawa dira si Carlas sa ila sini nga barangay sa barangay 2 pabatian ta palayag pulson ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sa bahin niya sa Bacolod City Police Office kung ang pamilya o niya Kagawad Romeo Carlas Jr. na nagadinay sila sa pinaka-allegation na ang biktima may kaangtanan no, ang pagbiro sa iya sa illegal na droga. Ang sa aton, may mga report nga nagagawa na wala man kita in control and possession na kontrolon na ina nga mga isyo. Kaya isyo ina nagawa after the incident. Ang inang listahan nga ginahampan naton na ara iya ngalan, amo na ang aton na kolekta sa mga drug boxes nga ara sa mga barangay hall, nga ara sa mga police station. Wala kita gasiling nga action Eric nga matuod ina or hindi ina matuod, amo na gani nga may ara kita mga validation, may mga investigation, may mga tukhang kita. Ang ato nga ginakanda siya subong action Eric regarding ini sa pagtiro kay Kagawad Romeo Carlas Jr. may isyu na may nagagawa ang tanan sa illegal na droga. Ang aton mismo city director naghambal, hindi kita yan mag-stick niya sina although may mga report nga nagaguluha ngayon may kaangtanan sa illegal na droga, still other angles of investigation dapat tutukan. So na-include dira ang mga personal grudges, na-include man dira about politics, kag wala kita yan nag-obra-obra lang sa sina, kay kabalo kita sinatawag natin yung mga dark news, ang morality man ina, no? Part man ina sang imahin, bilang sa political figure. Again, kita transparent na kita sa ginabato natin ng mga listahan. Hindi natin ina padinay kung may masakit ina sa ginadira ngalan. Correct si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang Public Information Officer sa Bacolod PNP angot ini sa paglutang sa Tusabatos gabi sa Barangay 26 sa kay Kagawad Romeo Carlas Jr. Kagawad sang Barangay 2. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP una sa balita una sa aksyon Eric Pamela nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Action Eric, kadtuan tang balita ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa palayag ni Acting Governor Jeffrey Ferrer, pag-aktuhan ang problema angot sa natrasar ng infrastructure projects. Yari ang kaundan sang report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Oh, nawagtang siya. Daligid lang si Action Marlon Hinovia din siya maagito. Daligid lang kay daw wala sa gasulod Mayo. May lang pag-monitor kay Jinky Dagia Montelibano may rise. Kag sa mga tagpalamate sa mga relatives ko dira sa Manapla, Kaduaan, mga Merais, Iscabilias, Damasco, Gamboa family.
Kag kay Jacob Ravina, may lang pag-monitor, wala sa absent sa programa Action BBB from Paglaom Village, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Kay Sherilyn Oro Javier, Marilo Catinoy, may lang pag-monitor. Kay Bia Jonathan, happy 24th birthday lang sa akon miga nga si Mary Joy. Thank you, Action Rex. Thank you so much, Jonathan. Okay, katuan tanay si Action Marlon Hinovia. Action Mar? Action Rex, sabong aga, balikan naton liwat ang talatapan ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Ginusisa naton kung bala si Provincial Engineer Ernie Mapa, nakasumitter na siya sa listahan. Listahan ni sang mga infrastructure projects kandalag ko, pati na kung nakadesya na mga kontraktor sila, may ara sang pagkatrasar ang ginatuwag nga date of completion. Sambal ni Diaz, as of today, wala pa makasumiter si Mapa. Ginatagan niya inisang 15 Diaz nga plaso kon deadline para ini ang masumiter. Kumaduruman si Governor Eugenio Jose Bong Lacson, palayag sang medyo pagka-dismaya tangod ang dalagko nga mga infrastructure projects dari sa probinsya, pisahan sa aray administrasyon na atrasar ang pagkompleto kag pagkahuman sa isa dari amo ang Negros First Ford Palapala Terminal hamtang sa San Juan, surat sa Bacolod, kag ang isa dito naman sa bahin sa Mamukal Summer Resort sa Panwasang Morsya. Angot siri si Acting Governor Jeffrey Ferrer, nagpalayag man nga luyag man niya nga magakuha sa nga kopya ang sining listahan halin sa kaya Engineer Mapa. Kung nakuha niya, basahon niya, tunan niya, kaghatagan man niya sang kopya ang pilaka miyembro sang provincial board, labi nagid sa committee nga may angot sa infrastructure projects sang base pa lang sa ulihi matalakay ini sa regulang sesyon sang sangguniang panlalawigan. Yari si Acting Governor Jeffrey Ferrer. Nyara na notice, and then the governor acted upon. Biglang gipatawag yung mga contractor, istoryaya, though I've heard nga may meeting sila. So that is the action of the chief executive. Kitaya monitor tadi. At the same time, also to mandate man kita to protect the property of the interest of the province. Pero may ara pa ang gobernador, amo ni sa subong, pangayo ta record. It's Monday, balon ko na ang ang provincial engineer, nasa i-copy furnish kita para ma-review and then i-distribute ko sa mga members ng panglalawigan kay it involves also their committees. Sa Action Rex, ang mag-survey bilang acting presiding officer, amo si acting vice governor, first district board member Romel Dibulgado, siya na mag-preside sa regular sesyon nga magasugod alas 2 ang takna Dugay. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hiroboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 9 ng aton oras. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Kadtuan tanay mga out-of-town reporters taon standby ang Cadiz area. Upod kay Aksyon Roger Goti, binimay kang tanan sa wanted nga persona nga gindakop kahapon, ginrelease na siningaga. Yari ang kaunta sang report ni Aksyon Roger Goti. Jer? Sigalayan nga kapapos ang bill ang isa ka-wanted person gidakop kahapon mga alas 9:25 ang takna sang aga sa diin nagapatubag sang kaso nga madugay na ini kay ang iya sini nga kaso dated December 4, 2004. Ini ang gindakop nga tigan nga na-release man sini nga aga, ikilala ini kay Noel Zamora E.O. Plaza, 49 anyos sa edad, kag residente sang Hacienda San Pablo, Barangay Bangkiruan, Ciudad sa Cadiz. Kahapon sang aga gidakop siya sa mga katapos sa kapulisan sa pagpumuro mismo ni Police Executive Master Sergeant Malbert Beroso sang warrant sa Buena Section kay gini siya ang nagapangutubag sang kaso nga malicious mischief. Gamay lamang nga kaso nga suno sa iya, wala man sa sang pangalibutan nga mayara sa gali sa kaso
Abot silingon nga wala siya makaibalo kay sa natabo ang among insidente sa pagguba sa isa ka payag-payag sa complainant nila. Isa nagkatulog man sa ila sila nga puluyan pero ang original nga naghimo nakapalagyo na. Nakapiansyal gilayon ang ini nga persona nga sinuwel sa mura tungod isa man lang kalibo ka peso sa ginapangay isang korte para sa iya sining nga bill agon makangkon siya sang temporaryo nga kahilwayan. Sinigid lamang alas 10:40 takna sinigid lamang aga ini siya gi-release in good physical condition sa Cadiz City PNP alin sa PNP Custodial Facility. Report gikan sa syudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Kani sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Goti, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa mga kaaksyon tadra Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Para nga maka-relax paminsaron ta, wala nagakurog-kurog ang lawas ta, hindi acidic. Kag makapahuway gid mayo Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Para sa bugos nga barkada kag pamilya, Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Isa pagid ka produkto di Santon Plaza Herbal Soap. Pampakinis ang kutis, pangkuha sang punggod, pampaputi, ang mga wrinkles na kag pikas-pikas sa guya, magkaladula na ina, ang baho ta sa kilikili. Santon Plaza Herbal Soap ang katapat sinana. Amo nang gamiton ta sa pagpaligo ta. Santon Plaza Herbal Soap mga kaaksyon. Kag Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Sarang ninyo mabakali na sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag sarang man mabakali na online o kung di gani mapabadeliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.page or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Matapos ang balita ni Aksyon Roger Gotib, kadtuan tanay balita gikan sa siyudad sang La Carlota, uyab Aksyon Percival Villamor. Ini may kang tanan sa balay sang 65 anyos nga babae nasunog sa banwa sang La Castillana. Yari ang kaunda sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, alas 9:50 sang gabi, nakabaton sang tawag ang La Castillana Fire Station sa pagpamuno ni Senior Fire Officer 3, Jeric E. Barbas, BP Officer, nga may isa ka puluyan nga nasunog sa purok kay Mito, Barangay Robles, La Castillana, Negros Occidental. Ang puluyan nga nasunugan, ginapanagihan ini ni Mildred Cusmi E. Espanyola, 65 anyos, pumuloyo sa nambit na lugar. Kagilayon man, nagresponde ang aton nga Bureau of Fire sa amo nga area, kag dito na abtan nila nga dako na ang sunog. Kagilayon man, ginaaway sang aton nga mga Bureau of Fire ang kalayo, apang nag-declare of a fire out alas 10:40 sang gabi, halos malabot isa ka oras ang sunog. Pag ang ni Mildred na human ini siya aksyon Rex sa simento ang idalom, kag light material ang ibabaw, kahoy kag mga plywood ang dingding. Kag dito sa investigasyon sang aton nga Bureau of Fire, ang persona nagsindi sang kandila kag ginbutang sa kiliran sang iyang higdaan, kag nalambot sang kalayo ang kortina, kag dito nabatyagan sang persona nga mainit na ang iya kalibot, kag dito nagingagaw siya guwa apang dako nagid ang kalayo, kag imuligan man sang mga pumuloyo nga nagtraining sang sipag sa Barangay Robles nga mapatay ang kalayo. Kag dito ang balay wala gid sang nasalba nga mga kagamitan, kag nagalabot ang estimated nga mga damage sa Bureau of Fire sa 50,000 ka pesos. Kag dako ban ang pagpasalamat sini nga wala sang kabuhi nga nautas sa amo nga sunog aksyon Rex. So ang tigulang karon ari nagabako kag nagapalibog kung paano matindog naman liwat ang iya nga puloy-an.
Report live gikan diri sa Barangay Robles sa opisina ni Kapitan Chad Feria kagupod si Kagawad Jofred sa Panta. Para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon, aksyon pero si Balbi Amor nag-report sa Bacolod, aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay nga balita gikan sa Sipalay naka-standby si Aksyon Nonoy de la Cruz, top 10 most wanted person municipal level nadakpan sang hinubaan PNP. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Nonoy de la Cruz. Action Rex, may hudto kag may hudto gis palamati sa Action Radio Bacolod. Report katon madala sa sining tinuon may kang tanan ini sa pagkadakop no sang ginakabig o kung ginakabig wanted person no sa Banwa sang hinubaan, rank number 10 sa 10 most wanted person municipal level ang nagapangatubang ini sang kaso nga attempted homicide no. Ti rank number 10 siya. Ining nadakpan sa katon mga kapulisan sa idalam sang supervision ni Police Major Clifford L. Batadhay, ang hepe sa Kinabaan Police Station. Ang nadakpan nagahingalan ini sa kay Andres Pilais Jr. Ganancial, 46 anyos ang edad, may asawa kag pumuluyo ini sang sitio Kakag, Barangay 2, Bandwa sang Hinubaan. Kinakop siya pagiman sa warrant of arrest nga ginawatan sa katong mga pulis nga gin-issue kag permado ini ni Honorable Judge Cyclamin J. Fernandez, acting presiding judge MTCC, ang Municipality of Hinubaan. Napitsahan ini sang pitsa 18 sining bulan sang Disyembre tuig 2004 kadugay nagalis ni sang iya sini nga warrant of arrest no. Tinatigayon nga madakpan ining si Andres Pilais Jr. Ganancial sa ilaman sini nga puluyan no. Kag ini siya makagwa man Action Rex no, kung ini siya makapiyansa magudman may ara sang ginrekomendar nga piyansa ang korte para sa ISD temporaryo nga kahilwayan no, 12,000 pesos nga cash o kung ang ginrekomendar nga piyansa para sa temporaryo nga kahilwayan sini ni Andres Pilais Jr. Ganancial. Ang report kato madala sa sining kinion sa gyapon direkta kita nga nagapalayag diri sa aton area of responsibility. Sige po nining inyo ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 1:19 ang aton oras, Anton Placer Baloel para sa mga athletes tadra sakit ng hawak, ang lawas, ang tuhod, ang pusog-pusogan ta, puwerteng exercise ka grabing basketball no. Planakit ng kalawasan ta tungod way ta mabanyusan sang Santon Placer Baloel pamanios gid kita no. Santon Placer Baloel para sa aton sining nga pagpahunay-hunay. Makapamanyos kag mamasahe lang ni gamay, mga 30 minutos, ang lawas mo daw nakarelax na siya. Santon Placer Baloel, mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar kag mabakal man na online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 1:20 na nga aton oras. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa 25 na nga oras. Standby na sa masunod nga programa ang This Is My Life. Iga sunod sa dinig lamang barangay. Upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Salamat sigid mga ka-aksyon sa inyo sining nga pagpagigupod sa isa naman kidisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Ako ang inyo ka-aksyon sa kahanginan Aksyon
Rex Cantong, maayong udto o mayong hapon sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.